kasang isa ka party list nalakip diri ang sample ballot kag cash nga 2,100 violations ang section 261 sang Omnibus Election Code ang ipasaka nga kaso batok sa iya. PNP sa probinsya ang handa na ing kaso nga mayara magprotesta sa mga resulta sang piniliay. Ginpahayag ni Lieutenant Abigail Donasco nga naka-standby na ang QRT o Quick Response Team sa tagsa ka mga LGU sa Tion nga patigayunon na ang proclamation sa madaog ang mga kandidato. Ginapaabot suno sa kay Donasco nga may mga partido nga magaprotesta sa resulta sa piniliay gani ang CDM amo ang magabulig para malikawan ang kinagamo sa proclamation. Bilugman nga adlaw nga nagbantay ang PMAC o ang Provincial Election Monitoring Action Center sang PNP kag suno sa kay Donasco wala man sang may na monitor nga election related crime o kung incident sang PNP subong nga adlaw. Ang canvassing sa mga boto mahimo madelay tugaman sang naguba nga mga vote counting machines kag malaba nga pila sa mga polling sa mga botante sagwa sa mga polling center humalin kaina sang aga sa Bacolod. Ginapasiguro abis ang COMELEC nga mapatuman ang social distancing ang mga limitado lang ang makasulod sa mga polling precinct resulta sang malaba nga linyahanay sang pila ka mga botante. May nakalagubaman nga vote counting machine sa Bacolod. Resulta sini ang posible delay man sa transmission kag natalan ang canvassing suno sa kay Attorney Revo Sorbito, Acting Elections Officer sa COMELEC Bacolod. Sa alas 7 subong gabi magatakop ang piniliay. Pagasundan ini gilayon sang transmission sa mga boto paagi sa VCMs. Alas 7 natala naman magasugod ang canvassing of votes sa Bacolod City Government Center. Masobra sa 3,000 ka mga persons deprived of liberty ang natagaan sang tsansa nga makaboto subong nga piniliay. Sa 3,939 ka mga PDL nga registered voters sa Negros Occidental, 3,637 sa ila natigayon nga makaboto sa May 9 elections. Masobra sa 900 ang gikan sa duha ka mga bilangguan sa Bacolod City. Sunod sa kay Attorney Jairus Anthony Duhelio, spokesperson sa BJMP6, 113 ka mga PDL na nag-refuse naman nga magboto bangod kadaman sa ila, hindi naluyag magpaidalom sa 7 days quarantine. May gintana naman yung special polling area ang COMELEC sa sulod sa mga bilangguan kung sa diin sarang makaboto ang mga PDL. Pero kung out of town sila, nakarehistro, pwede sila maka-avail sang escorted voting para madulong sila sa personnel sa BJMP sa ilang mga polling precincts. Ugaling kinahanglan nila magpaidalom sa 7 days quarantine sa ilang pagbalik sa bilangguan. Ginsilingi Duhelio nga sa kabilugan, nanging generally peaceful man ang pagboto sa mga PDL sa rehiyon, lakip na diri sa Negros Occidental. Ang matabo subong gabi pagkatapos sa 7 o'clock mag-close ang mga polling centers o hindi na pwede ang last na sa pagboto hasta na ng alas 7 sa gabi subong gabi pagkatapos sina sa mga nagapamangkot kung paano mabalaan bala sa masugod ang inisipay. Right after that magasugod na ang canvassing. Sa Bacolod City Government Center ipaghimuon ang canvassing of votes. Subong gabi dito na magatipon ang tanan-tanan nga mga SD cards dito tipunon kag dito na magasugod sa pag-isip. So sa pagsitwasyon subong hapon ginapaabot na nga daan sang COMELEC may delay kita sa canvassing bangod nga as of this time sa amuni nga inoras padayon sa gihapon ang pilahay pa sa mga eskwelahan kung sa diin napatigayon ang pagboto tungod man sa mga na-delay humalin kaina sang aga. So padayon kita gihapon sa pagbantay sa aton nga mga boto kung may mga makitaan ka mga ang mga sitwasyon sa inyo nga mga lugar, ipadala ang video, kuan pictures, ipadala sa DigiCast Negros kay aton nga bantayan ang aton nga mga boto. Sa liwat, ini ang Piniliay 2022, ang special elections coverage ng DigiCast Negros. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon. This is Piniliay 2022, the election special coverage of DigiCast Negros. Brought to you by Grace